Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, January 5, 2026. Isang report kinapatay bangod sa baha sa Negros Oriental. Maulan nga panahon, magapadayon. Jeepney driver nagpositibo sa surprise drug test ng LTO. Mga fishing boat sa Manaplag ug Gadis nagkalaguba bangod sang balod. Truck nga may karga nga kinaha nga beer natumba, beer ginagawan sa dalan. Kag sa good vibes, 52nd Dinagsa Festival sini na nga bulan sang Enero. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, truck nga may kinahang nga beer nga karga naguba. Beer nga nagkalahulog sa dalan, ginagawan. Naglinaptang kinahas ang beer sa dalan nga sakop sang Inawayan Bridge sa Barangay Uringao, Cabancalan City, sang Sabado. Matapos nga natumba ang wing van nga may karga nga mga ilimnon. Bangod sa insidente, natumbahan sa mga kinahas ang beer ang duha ka Suzuki Carry kag isa ka Toyota Wigo. Pati ang kudal sang 77 anyos nga residente ang naguba man. Makita sa video nga mansiguha ang mga tao sang kinaha kag botelya sang beer nga mapuslan pa kag may mga unod. Nagwa sa traffic investigation nga halin sa Cabancalan City kag padulong Dumaguete City ang wing van. Apang pagkalapot sa kurbada nga dalan, naguba ang panel sini kag nagkalahulog ang makina sang beer sa dalan. Naiguan ang isa ka Suzuki Carry nagabiyahe sa pihak nga lane. Ang nagasunod sa multicab kag isa ka Toyota Wigo ang naulamid man. Ang hatchback ang ginamaneho sang 44 anyos nga DepEd supervisor, residente sang Hinigaran. Nakaangkon man sang damages ang nakapark nga isa pagid ka multicab sa gutter sang highway. Ang iban nga mga nagpanguha sang beer, nagapanamyaw pa sang Happy New Year samtang nagadala pa uli sang kinaha nga beer. Sa number 9, one-stop shop sa Bacolod City Government Center, nagsugod na. Nagapanawagan si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa mga empleyado sa Bacolod City Government nga dapat maayo ang pag-accommodate sa mga kliyente, ilabi na ang mga nagaproseso sa business permit kasunod sa pag-abri sa business one-stop shop para sa 2026. Ginhimo sang alkalde ang mga panawagan sa flag raising ceremony kainas ng aga. Sulo kay Gasataya, importante nga ipakita sa mga empleyado ang husto nga courtesy, suporta kag respeto sa mga taxpayers nga nagakadto sa government center agud magproseso sang ilang mga dokumento. Dugang pa sang alkalde, ang mga taxpayers sa mga nagahatag sang sweldo sa mga empleyado sang gobyerno kada bulan. Gani nagakadapat lamang nga silang hatagan sang husto kag maayo nga serbisyo. Subong adlaw sugod naman ang pagkadto sang tuman kadamo nga mga pumuluyo sa Bacolod who would like to renew the respective business permits. Pangabay lang ko, please, amo ni sila ang aton nga mga taxpayers. Let us show our utmost courtesy, respect, and support sa ila tanan. Kung hindi tungod sa taxes nga ilang nga ginabayaran, wala kita sweldo kada bulan. So kaliho, yatak ang tanan nga courtesy at pagbulig sa ila. Ang mga problema sa balay, hindi na naisagwa partahan. Okay? Pagsulod, tumangon ta sa eksakto ang aton nga mga kliyente para makapangalaki at makaservisyo kita sa ila tanan-tanan. Okay? So,
Sa number 8, mga slaughterhouse sa anom ka mga LGU sa probinsya ginapaabot nga iga turnover na sa tagsa kanatungdan nga banwa kag syudad para masugda naman ang pag-operate sini. Inisuno kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga ini ang kabahin sing ilaman nga priority para sa 2026. Ang mga slaughterhouse project ni sa idalom sa PRDP o kunang Philippine Rural Development Project o ang World Bank, national government kasubong man provincial government ang natukod sa hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Toboso, San Carlos, kag Murcia. Suno kay Lacson, ipaidalom sa training ang mga natungdan nga LGU sa pag-manage sang facilities santo sa National Meat Inspection Service regulations. Sa pag-operate sa mga slaughterhouse, mapasiguro ang food safety, quality control, kasubong man value adding para sa meat products. Sa pihak kabahin, tuyo man sa probinsya nga makatukod sang E911 command post sa kada distrito. Paagi sini, mapasiguro ang well-coordinated emergency response lakip na sa tion sang kalamidad. Sa unang adlaw sang pagbalik trabaho sa tuig 2026, suno kay Lacson, siya nagsapol sa mga department heads kag ginapasiguro nga nahangpan sang government employees ang importansya sa public service, ilakip ng ilang commitment para diri. We will operationalize these 6 abattoirs. This is in Hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Murcia, Toboso, and San Carlos. With these 6 abattoirs, we at least can assure the public of very clean products, no? Or especially whether it's pork or any meat that comes out of the abattoir will be assured as clean products, no? Because the LGU staff will be trained, no? to make sure that it is operated very well. No? Sa number 7, masobra 1 million pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa New Year. Imbukada sang tuig 2026 naka-recover ang kapulisan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa ginpatigay nga buy-bust operation sa Diversion Road, Purok 7 sa Barangay Batinggil, Dumaguete City. Nadakpan sang Dumaguete Police Station ang isa ka ginakabig high-value individual nga ginkilala kay alias Melsak, 46 anyos. Ginlunsar ang buy-bust matapos ma-validate sa kapulisan ang impormasyon na nagabaligya ng illegal nga droga ang subject sa area. Nakuha sa iyang 4 ka pakete sa ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 150 grams. Kaso nga pagsupak sa Sections 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa gindako. Sa number 6, jeepney driver nagpositibo sa surprise drug test sang LTO. Sa 101 ka mga ginpaidalom sa surprise drug test para sa Oplan Harabas sang Land Transportation Office, Negros Island Region, may isa nga nagpositibo. Sunod sa kay Jack Ponlu, ang Regional Director sang LTO NIR, isa ka 58 anyos nga lalaki nga driver sang shopping La Salle Libertad ng jeep ang nagpositibo kag ginpadala na sa Cebu ang iyang nga urine sample para sa confirmatory test. Ang mga drivers ng tricycle, taxi, modernized, traditional kag bus, pati na ang mga konduktor ang ginpaidalom sa surprise drug test. Ini ang pamaagi sa LTO nga masiguro nga wala sa impluwensya sa illegal nga droga ang drivers nga ginasaligan sang commuters sa ilang kabuhi sa kada adlaw. Sa number 5, lalaki patay sa pagpaniro sa Kawayan. Suspect, bata, sang kapitan. Patay ang isa ka 30 anyos nga lalaki matapos matiruhan sa Purok 7 Barangay Issue sa Banwa sang Kawayan sadtong pagbulag sang tuig. Ang suspect sa krimen nga si alias Awa,
bata sang barangay kapitan. Antes sang pagpaniro, nagapat tunog-tunog sang tambutso ang mga pumuluyo sa nag-itsa sang palupok ang utod ni Awa nga si alias Budi. Naiguan sang palupok ang hinablos sang biktima nga si alias Erwin, gani na aking ini kag ginsumbag si Budi. Nagluntad ang komosyon kag sang nagtahaw na nagpadulong si alias Budi sa kawayan proper. Samtang nagkomprontahan ay sanday Awa kag Erwin nga nagresulta sa paglabo sang biktima sa suspect. Nalabaan si Awa sa ulo apang nagpalupok siya sang pusil nga nag-igo kay Erwin rason sang iya kamatayon. Sa number 4, Mayor Greg Gasataya kag Benro magasapol para sa final nga schedule sang hakutay sang basura. Nagpanawagan ang Bacolod City Government sa publiko nga buligan nga magpabilin limpyo ang mga lugar bisan pa sa temporaryo nga pagka-delay sang garbage collection. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga sa 3 ka adlaw sang clearing operations kapin 4,000 cubic meters ng basura ang nahakot gikan sa major kag secondary roads kag illegal dumping sites. Umpisa Enero 1, nagpirma na ang syudad sa kontrata sa International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated o kun ISWIM bilang bag-o nga nagakuha sang basura sang syudad. Sa unang adlaw sang operasyon, nakaengkwentro sila sang kabudlayan. Apang matapos ang engineering interventions, nabalik sa normal ang landfill operations. Ginpahayag sang LGU nga padayon gihapon ang redumping kung sa diin may mga lugar nga nalimpyuhan na apang sang ginabalikan liwat ginbilina na naman sang basura. Suno sa alkalde, ang hindi insakto nga paghaboy sang basura nagausik sang resources, nagapahinay sang progreso kag naga-apekto sa kaayuhan sang komunidad. Natalanan aman nga magsapol si Mayor Greg Gasataya sa Bacolod Environment and Natural Resources Office agud i-finalize ang schedule kag rota sang garbage collection sa syudad. Sunod sa alkalde, ang pag-sinapol magahatag sang klaro nga impormasyon sa mga kabarangayan kag pumuluyo kung kadasan o kag paano ipatuman ang pagkolekta sang basura. So we'll wait for the evaluation sang Benro kay may ani pa ni malayaran ng syudad sa ila for the months of November, if I'm not mistaken, and subungan December. Sa number 3, regional offices ipahamtang sa Cyber Center kag Paglaom Grandstand. Ang Cyber Center kag ang Paglaom Grandstand ang magaserbe nga talatapan sang pila ka mga regional offices sang bago natukod nga Negros Island region. Inisino kay Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nga nagsiling nga handa ang probinsya sa paghatag sang bulot sa yadtong mga nag-request sang lugar para sa regional office. Ginapaabot nga ang establishment sa mga regional offices matigayon sa first quarter sang sininga 2026. Ini ang ginalauman nga magapabakod pagid sang regional coordination kag magapaayo sang delivery sang government service sa mga Negrense. Ang ini nga mga initiatives suno kay Lacson ang nagapakita sang commitment sang probinsya para sa pagtin-ad kag ini ang santo nga nagasabat sa kinahanglanon sang mga pumuluyo. We will temporarily house them now sa Cyber Center and old Panaad Grandstand. There are offices there. So temporarily, the regional offices will be set so at least we can really fully operationalize the regional development center. No? Sa number 2, mga fishing boats sa Manapla kag Cadiz nagkalaguba bangod sang balod. Pila ka mga sakayan pandagat ang ginreport nagkalaguba
kasunod sa mabaskog nga hangin kag makusog nga balod. Sa Bano sa Manapla may mga pump boat nga nagkalaguba sa Punta Salong kasunod sang pag-igo sa mabaskog nga hangin dugang pa nga taob. Sa syudad sang Cadiz mayara man sa nagkalaguba nga sakayan pandagat tugas ang dalagko nga mga balod suno kay Mayor Salvador Escalante. Suno kay Department of Agriculture Regional Director Jose Albert Barogo, padayon pa ang validation kag pag-finalize sang damage report. Samtang sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang shear line nga nagtuga sang pag-ulan sa naglain-laing nga bahin sa probinsya nagdala sang pagbaha sa pila ka barangay sang Ibi Magalona kag Cadiz, pero wala naman sang may gin-report nga gin-evacuate. Kag sa number 1, isang gin-report nga napatay bangod sang baha sa Negros Oriental. Maulanon nga panahon, magapadayon. Yaring report ni Romeo Subaldo. Wala sang bagyo kung low pressure area, pero mabunok ang ulan sa pila ka bahin sang isla sang Negros sa nagliligad nga mga inadlaw matapos ang New Year's Day celebration. Gani may mga lugar nga ginbaha. Sa Canlaon City, amo sini ang paggaragasa sang tubig sa Malaiba River sa Sabado nga adlaw bangod sa pagbubo sang ulan. Sa Barangay Puan sa Vallehermoso, Negros Oriental, nag-awas ang tubig sa sapa kag nagkadto sa dalan. Sa video ni Marbel Hongoy, makita nga do tsokolate ang kolor sang tubig Sabado sang hapon. May mga motorista nga na-stranded bangod sang baha. So mga 1 hour no nato nga pasilong human mibunok ang kusog nga ulan karong hapon, Enero 2, 2026. Sa video naman ni Chris Marili Gaspi, makita nga nagaragasa ang tubig baha sa dalanon sa Barangay Bagawines sa Vallehermoso sa gihapon. Nagsulod sa mga pamalay sa igad sang dalan ang baha, kag may mga nagatulod sang motor sa kakusog sang pag-ilig sang tubig sa dalan. May isa kagid report nga napatay nga babae sa Barangay Tabun sa Vallehermoso matapos maanod sa baha. Ang shear line ang nagadala sang ulan sa porsyon sang Visayas. Kung magsiling kita nga shear line, ini ang pagbungguanay sa mainit kag matugnaw nga hangin. Ang easterlies ukon ang mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean, kag ang amihan ukon northeast monsoon ang matugnaw nga hangin amo ang nagbungguanay. Nagaporma ini sa mga panganod nga nagadala sang mabunok nga ulan nga mahimo magresulta sa pagbaha. Suno sa Pag-asa, wala sa kung anuman nga LPA o kung bagyo sa guwaag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, pero ang shear line padayon nga magadala sang ulan ilabi na kun hapon kag kun gabi sini nga semana. Palaabuton man ang mas matugnaw pagid nga panahon bangod peak sang hangin amihan sini nga bulan sang Enero kag Pebrero. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes January na, sunod-sunod na ang mga kapistahan. Kag isa sa mga ginabantayan kag ginadagsa nga pista amo ang dinagsa sa Cadiz City. May report si Romeo Subaldo. Handa ka na para sa pagsigabong sang drum beats? Handa ka na masaksihan ang nagkalain-lain nga mga tribo? Ready ka na para sa pinakamalapad nga street party? Preparado ka na para sa isa ka grande nga pagpasalamat sa kay Senyor Santo Niño? Sini nga Enero, liwat initanan masaksihan kag maeksperiensyahan sa 52nd Dinagsa Festival sa Cadiz City. Sa January 16, magasugod na ang sinadya. May official launchings ang dinagsa. May patikanay drum beating competition, kag madamo pa sa mga aktibidad nga ginpreparar. May 3rd Cadiz Dinagsa Fun Ride 2026. Mayara man sang 10-miler run. Visayas Mindanao Wide Painting Competition. Kag sa January 24, may fluvial parade.
Kag sa January 25, ang pagdagsa sang dalanon pakadto sa Cadiz City para sa highlights ng Dinagsa Street Dance Competition. Masiri nga mga kolor ang makitaan sa dalanon sa lamhitanay sa dalan kadungan sang street party. Gani markahan na ang mga kalendaryo para sa selebrasyon sang kultura, tradisyon kag pagtuo. Ang 52nd Dinagsa Festival. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Salvador Española, haba niya maayong hapon Barbara, maayong hapon Digicast Negros. Gorzel Ramos Mary Rose, maayong hapon Digicast Negros. John Randolph Rubin, good afternoon and Happy New Year, Digicast Negros. Happy New Year sa tanan ha, kay wala kita nakag-greet sa nagligad nga nga semana. Andrew 7, I think nagpa-shoutout siya kay Edwin Montero sa Manghanoy sa La Castellana. Kagamuyaton top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.